Wala pa sang may nabaton nga sabat. Halin sa PhilHealth, ang Private Hospitals Association Western Visayas sa ila pagsinapol ango sa unpaid claims ang nasambit nga ahensya sa pitotanan ka ospital sa rehiyon. Sa exclusive interview ni Kabanderang Ray Umalay kay Dr. Elmer Pedregosa, President sang Private Hospital Association Western Visayas Chapter, ginpahayag sini nga humalin pa sang 2013 kag nagdako pagigini sang 2020 kag 2021 pangod sa pandemya. Suno pa kay Dr. Pedregosa, naglabot ang unpaid claims sa 545 million sang tinalikdan nga Agosto. Kag sang Nobyembre, naglabot na sa 895 million. Dugang pa niya, mahinay kagamay ang number of claims, gani nagatampok ang unpaid claims. Hindi na sila kahulat pa sang Enero 1, bangod wala sang mihora kag klaro nga arrangement ang nasambit nga talatapan. Nagpanugyan man ini nga dako nga kabahin sang ila income ang nakabase sa reimbursement sang PhilHealth kag ini ang ila ginagamit sa ila supplies kag iban pa nga galastuhon. As we have to wait up to December 24 na may offer sila sa amon na proposal. Pero until now, wala man kami na baton. So I think ang hospital hindi niya kahulat na maabot ang January 1 kasi ma-renew naman sa contract eh. So we don't want to sign the contract kung wala siyang klarong arrangement. Ini si Kabanderang Kin Gomer Diliera, nagabandera sang matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.